Dakop ang ginakabig nga bodigera sang Shabu kag ang iyang live-in partner sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit sa Barangay San Juan Molo, Iloilo City kahapon alas 8:20 sang gabi Pebrero 5, 2024. Ang mga arestado mo Sanday Teresa Pagunaling, 57 anyos, residente sa nasambit nga barangay, kag Ray Hermano, 57 anyos, residente naman sang Barangay MH del Pilar Haro, Iloilo City. Nabakla namang arestado sa isa ka plastic sachet sa ginapatihan Shabu gamit ang 16,000 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa ilang paginakop ang 26 ka plastic sachet sa ginapatihan Shabu kag iban pa nga mga non-drug evidence. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., Chief ng CDEU, ginpayag sini nga madugay man ang ilang monitoring antes ginkasa na sambit nga operasyon. Dugang pasang opisyal nga ginakabig si pagunaling nga bodigera sang Shabu kag ginadulong lang sa iya nga balay ang supply sang illegal nga droga. Ginabatan naman sa 225 grams na na-recover nga suspected Shabu nga may rasing estimated market value nga 1,530,000 pesos. Sa karon magapatubang ang mga arestado sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita Regional, nagikad sa probinsya sang Iloilo. Ako si K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Western Visayas. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.